Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Di hurts ang Barangay Felisa nakuhaan video nga nagpadulong sa balay sang positibo sa COVID-19 nga wala nagasuksok sang proper nga PPE. Malapit sa 600 ka mga job order nga gin-hire sang PSA Negros wala sa gihapon masweldohan umpisa pa sa bulan sang Setyembre. Balita national, pagtapos sa ban para sa pagtrabaho sa mga Pinoy health workers sa iba niya pungsod, ginaprobahan ni Presidente Duterte. Senadora Grace Poe ginapasiguro sa DepEd ang kalidad sang learning module. Balita international, 5 ka mga inmates sa Lebanon patay matapos maaksidente ang gingamit nga getaway car. Sa sports balita, Pacquiao versus McGregor Megabout, target patigayunon sa 2021. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, November 22, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulungon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe, wala sa dinadampiligan. Batalyon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Yung balita, Sunday edition. Sa aksyon! Last 6 out sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday edition, detalye sa balita lokal. Nakuhaan sang video ang ginalegar B-Hertz ang Barangay Felisa nga nagpabalo sa isa ka pamilya nga may isa sa ilang miyembro ang positibo sa COVID-19 pero wala sila nakasuksok sang personal protective equipment o kon PPE. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Lennon de la Cruz, residente sang Banga Tutong Barangay Felisa, syudad sang Bacolod, nga ginalegar ang B-Hertz ang nagasuksok lamang sang face mask pero wala sang face shield ka wala sang PPE. Tuyo sang B-Hertz nga magpabalo sa pamilya nga maghimo sang iloy matapos nga nagpositibo sa COVID-19 bangod sugaton ini sang otoridad. Gin-question sang pamilya ang wala pagsunod sa protocol sa mga taga-barangay kag wala man sang may napresentar nga resulta sang positibo nga RT-PCR test. Ang mga taga-barangay ang nagbalik sakay sa ambulansya matapos na ibaluan nga ginakuhaan sila sang video. Suno kay De La Cruz ang iya bayaw nga nagabusong ang nga nagpositibo sa ila pamilya kagin paidalom sa swab test ang siyam ka miyembro sang pamilya pero may second batch pa sang resulta nga ila pa ginahulat. Suno kay De La Cruz, wala sang sintomas iya 49 anyos nga iloy pero yara na sa karon sa isolation facility upod ang iya amay. Ginbutangan naman sang tarpaulin ang compound sang pamilya nga nagapabalo nga ginapaidalom sila sa quarantine. Nga, kapabalo sila to inform bala sir nga si mama ko positive. Puti uway pa man sa result, naghambal ang isa ka babae takon nga positive na. Nga muna bala sir po, ari sila sa sulod. Okay. Ti, naghambal ko sir nga, ti, positive galing mama ko nga kumadto ka mo di sa balay, wala ka muna ka PPE. Kabahin sang pahayag sang tagreklamo nga si Lennon de la Cruz. Ginpahayag naman ni Kapitan Ramon Hardin sang Barangay Felisa nga tuyo lamang sang iya B-Hertz nga magpabalo nga masugat ang Bacolod CDRRMO sa isa ka miyembro sang pamilya de la Cruz nga nagpositibo sa COVID-19 sa Banga Tutong Barangay Felisa, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Hardin ang ambulansya sang barangay ang wala nagasugat sang COVID-19 positive kundi tuyo lamang sang B-Hertz nga magpabalo nga masugat ang CDRRMO. Silo kay Hardin, nagdalagan ang mababae nga B-Hertz matapos nga may singgitanay nga nagluntad. Ginklaro man ni Hardin nga ang babae nga naga-short nga nagdalagan kag nakuhaan sang video ang hindi kabahin sang team sang barangay. Ginpahayag ni Myla Hinit, B-Hertz sang Barangay Felisa, siya lamang nagatubang sa pamilya de la Cruz pero mayara sang distansya. Ginklaro man sini nga wala siya nagsulod sa balay sang pamilya kundi yara lamang sa semento sa kilid sang dalan. Suno kaya Hinit, nagasuksok sila sang eyeglass type nga face shield kag naglakat na lamang matapos sa ginalegar ginyaw-yaw sila. Kung nagkadto to sila yakin na action right, nag-inform lang, hindi man to kinahanglan niya sila magsuksok sang PPE. PPE. Kaya may inform lang to sila, kaya hindi man na nila yung obra mo. Nag-inform lang, tawgan sa to nga manugkad to ang diararin mo para magkadto sa ila. Kabahin sang pahayag ni Barangay Felisa, punong barangay Ramon Hardin. Sa iba nga balita,
Lokal, ipalabot ni Task Force Kasanaga kung TFK National Commander John Chong sa Philippine Statistics Authority kung PSA ang reklamo sang malapit sa 100 ka job order nga ginhire sang PSA Negros nga pila ka bulan nga wala ginswelduhan nung pisa nga ginhire sa tung bulan sang Setyembre. Sa interview sa Aksyon hotline ginpahayag ni Chong nga nagpangayo sa iya sang bulig ang malapit sa 100 ka JOs nga ginhire sang PSA agud magpatigayon sang census sa kada panimalay sa Negros Occidental. Sino kay Chong ginpalambot niya sa natungdan ng among reklamo sa mga JOs kag magahulat sang tubtub Lunes nga sabat. Dugang pa ni Chong in kaso wala sa aksyon sa maabot nga Lunes, iya ini ipalambot nga reklamo sa regional office sang PSA. Personal nga ginhatag ni Governor Bong Lacson ang 100,000 pesos nga bulig pinansyal sa 8 ka mga Negrense centenarians sa syudad sang Escalante, Sagay, Cadiz kag munisipalidad sang Manapla kag banwa sang Ibi Magalona. Ang mga centenarians amo sanday Adoracion Munido, Josefina Gonzaga, Encarnacion Alagado, Juan Jesma, Lilia de Ocampo, Rosario Gintalagaan, Marcela Locareza kag Nieves Conserman. Sila ang ginatagan man sang Certificates of Centenarian Award sa presensya ni Provincial Social Welfare and Development Office OIC Merly Garcia, mga staff sini kag local government units. Sa tuong tuig 2019, 33 ka mga centenarians ang nagbaton sa tag 100,000 pesos sa selebrasyon sa ika-121 nga al 5 de Nobyembre o kon Negros Day. Nabato na sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang 14th month bonus kag 5,000 pesos nga performance enhancement incentives. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ginatun-an naman sa gobyerno probinsyal pagi sa Provincial Legal Office ang additional bonuses nga ginahangyo sa mga empleyado labi na ang Collective Negotiation Agreement o CNA bonus. Sa tion nga aprobahan igatugyan ang CNA bonus sa sangguniang panalawigan na gunatagan sang otoridad si Governor Bong Lacson nga mapirmahan kag mahatag. Una drigin anunsyo sang gobernador nga wala na sang extra bonus subong nga tuig bangod sa pag-realign sang pondo sa kampanya kontra COVID-19. Nagligad nga tuig 2019 sa 60,000 pesos ang nabaton nga additional bonus sa mga capital employees. Damo na pang-release ng iban. So, damo na ko napirmahan ng mga tawag sini payrolls and vouchers nga that already effectively started the releasing of our 14th month pay and 5,000 cash incentives nga additional. Ang kabakin sang payag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa katapusan nga balita lokal, ginapaabot ni Councilor Renesito Novero nga malakip na sa ila regular nga sesyon masunod nga semana ang pagtalakay sa kontrata kag sweldo sang 135 katanan ka mga casual teachers sa Bacolod City College o kon BCC. Sunod kay Novero, kinahanglanon sa konseho nga magpasar sa isa ka resolusyon nga naghatag sa otoridad sa alkalde para sa pagpirma sa mga kontrata antes pa Manila iniliwat nga aktuhan para sa ratifikasyon. Dugang pa ni Novero, mayara na sadto sang ginaprobahan nga kontrata ang sangguniang panlungsod apang kinahanglanon nga ini ang pag-amyendahan bangod sang natabo nga pagkambyo sa petsa sa pagbukas ng klase. Ini nga mga manunodlo suno pa kay Novero ang kontraktual lamang nga mga empleyado sang syudad kag nagabaton sang sweldo base sa ila kwalifikasyon kag kadamuon sang unit nga ila ginauyatan. Last 6:16 Aksyon Radio, Philippine Standard Time sa Balita National. Pagtapos sa ban para sa pagtrabaho sa mga Pinoy health workers sa iban nga pungsod, ginaprubahan ni Presidente Duterte. Senadora Grace po ginapasiguro sa DepEd ang kalidad sang learning modules. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Bear Brand Powdered Milk. Tibay mas. So I hope nga okay gid ang tanan, no?
Sa mga nag-upod sa aton subong sa Facebook Live, good morning! Good morning kay Armando Nabasa Jr., Alex Montesa, ano ni Aksyon Red? Nag-bye-bye ka kay Aksyon Red. Okay. Dennis Richard Tiboroma, good morning, Mami Dorel. Happy Sunday, everyone. And happy 4th Mansarisa Aksyon Radio Energy Fans Club. Ay, bongga! Kay Regent Tan Villalon sa Vice President, good morning. Kay Miss Heaven Heaven, maayong aga. RR Montua Rehinio. Hello, Miss Solo Girl, Aksyon Dorel, samta naga-drive ko, pabinalbaga, nagalanta ako sa imo. Ay, pamati lang, sir, ga-drive ka bala. Halong gid. Halong gid. Sige, kay mayong aga, Madam Energy. Yes, Sir Alex, good morning. Kay Tita Gamay, Kansana Noblezada. Good morning, Tita Gamay. Happy Sunday man. Kay uy, ari naman si successful naman siya kuno nga nakaano ni withdraw. Sana all successful nga ka-withdraw. Anyway, ay tingala ko kadamo-damo. Join na block mo na ne. Very good. Kaya hindi ko makita iba yung comment tungod diri. Okay. Anyway, kay Ma'am Cory Vidaha, good morning. Dara sa may Kuwait. Kay Sir Michael June P. Season, good morning, Ma'am. Have a blessed Sunday to you and to all Energy Fans Club. Keep safe. Monitor from Chateau Elise. Salamat. Happy Thanksgiving. Kay Tito Benji Iswelan, good morning. Dara sa may Sagay. How are you? Keep safe kid always to kag sa family. And Nino Villanueva, good morning man. Kay Sir Jose Heherson Lapinigunyo, mayong aga. Kay Team Diamante, good morning, Aksyon Dorel from Morocco. Stay safe. Stay safe man, sir. Salamat. Kay Leonisa Akileska, good morning. Kay gani true gina kasabad liog no, scammer no. May lang dabla nga pag-withdraw, hindi naman pag-i-comment. Kay Rose May Buenafe, good morning. Dra sa may Kuwait gihapon. Sige, thank you, Ged. May gid nga pagapamati. Kay Zaylins or Zalins Renaxe, good morning. Okay, dra sa may Kuwait gihapon. Ikadamo sa aton sang mga listener dra sa may Kuwait, no? Sige, halong ka mo dra mga ka-aksyon, ha? Kay yes, Sir Alex, have a blessed Domingo day, Ayan, Palacio Chavez, good morning, happy Sunday. Kay June Ri Pacheco, good morning man. Patamyaw lang family Pacheco dra sa may Agisan, Himamaylan City. Oy, akon gali nga kasi manwa niyo sa Himamaylan. Good morning sa tanan nga taga Himamaylan City. Kamusta kamo dira? Mayaran tagali dira sa land bank, no? Very good. Kaya at least ang mga nagasweldo sa gobyerno, land bank nila mong hindi sila mabudlayan. Hindi sila magpadulong pa sa iban nga banwa or syudad para mag-withdraw sa ila dira nga sweldo. Kay Nino or Nino Villanueva, good morning sa ako, Mrs. Mary Grace Villanueva. Good morning ko na sa Mrs. ni Nino Villanueva or Nino Villanueva nga si Mary Grace Villanueva. Kay si RR ginapag-greet niya iya bayaw nga si Daresa Lacerna. Happy birthday today! Happy birthday kay Daresa Lacerna. Yes, RR, taga Himamaylan man ko. 'Di ba? Matahom ang taga Himamaylan. Matahom nga tinuga. Okay, so sige. Standby mga ka-aksyon ha for Balita National. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon!
Last 6:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Public sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita National. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtapos ng ban sa mga healthcare workers nga nagatrabaho sa luwas sa pungsod sa tunga sa COVID-19 pandemic. Sino kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sarang na makatrabaho ang linibo ka mga nurses sa abroad matapos naging kakas na ni Duterte ang temporaryo nga suspension sa pag-deploy sa mga nurses kay iban pa nga medical workers. Ginpatag ni Bello sa tuyo nga may nagakaigo nga medical professionals sa Pilipinas para batuan ang COVID-19, kapin 5,000 lamang ka mga healthcare workers ang tugutan nga makabiyahe abroad sa kada tuig. Nanawagan si Senadora Grace Poe sa Department of Education nga siguruhon nga maidig nga usisaon ang kalidad sa mga ginapanagtag nga learning modules sa mga estudyante. Suro kay Poe, dapat sensitibo ang mga teaching personnel kasunod nga o kung kag nagasunod sa protocols agud masiguro nga mataas na kalidad sa edukasyon na makuha sa mga estudyante. Dugang pa ni Poe ang pagpakahuya sa isa ka showbiz personality sa isa ka learning module sa Occidental Mindoro ang pamatuod lang nga kulang ang ginahimo nga quality control sa learning module. Madumduman nag-viral ang module nga ginhimo sa isa ka manunudlo sa Occidental Mindoro matapos gingamit ang ngalan ni Angel Locsin sa pamangkot may kaangtanan sa obesity o kontuman nga katambok. Nagtala na sang petsa ang Korte Suprema para sa pagpatigayon sang oral arguments sa mga ginfile nga petisyon batok sa Anti-Terrorism Act. Ginpagwa nga abiso sang Korte Suprema o kon Supreme Court en bank. Patigayon ang oral arguments sa Enero 19, 2021, takmalas 2 sang hapon. Patigayon ini sa en bank session hall sa Supreme Court main building. Nasaad sa abiso nga dapat limitado sa pila ka ma-issue ang patigayon nga oral arguments. Pila ka maggrupo ang nag-file sa petisyon batok sa kontrobersyal nga laye kay gin-question ang legalidad sini. Natala na nga magbukas ang Siargao para sa mga lokal nga turista umpisan Nobyembre 23. Ini ang ginkompirmar ni General Luna Mayor Cecilia Ruson pagi sa executive order matapos ang pagbukas ng provincial border kag ang anunsyo nga ang Siargao kag Surigao Airport ang liwat magabukas sa Disyembre 1. Base sa LGU sang General Luna, ipatuman ang travel guidelines kag protocols kag ang precautionary measures lakip na ang 5-day confirmed booking. Sunod sa LGU, ila i-control ang kadamuon sa mga turista nga nagasulod kag ila i-assess kag i-adjust ang sitwasyon. Ginabiabay sa Department of Tourism ang liwat niya pagbukas ng Siargao nga kilala bilang surfing capital of the Philippines. Sa katapusan nga Balita National, patay ang isa ka persona kag apat ang pilason matapos nga naghugpaas ang steel bar sa nagapadan nga Skyway Project sang anom ka masalakyan sa Muntinlupa City Sabado sang aga. Sulod sa statement sang EEI Corporation, ang kontraktor sang proyekto alas 8:50 sang nag-tilt ang crane nga ginaposisyon kag ini ang nahulog sa girder nga nagaangot sa duha ka post ang northbound Skyway Extension Project. Natabo ang insidente sa East Service Road nga nagatugas ang trapiko. Ang steel bar ang nahulog sa 3 ka masalakyan kag 3 ka motorsiklo. Sulod sa kontraktor, ila ginamonitor ang estado sa mga biktima kag nagpasiguro nga maghahatag sang bulig nga kinahanglanon. Dugang pa sa kontraktor, ila i-review ang safety kag operating protocols sa tuyo nga hindi na maliwat pa ang natabo nga insidente. Last 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. So sa nagaupod sa gyapon sa aton kay dali lang kadaw kadasig sang pagsaka to. Okay. Kay Mark Palcotilo, good morning. Ano man gisuli niya akong ngalan, Dorel gidya. Dorel actually. Dorel ko sir, ginagreet ko gali asawa ko nga si Riza Palcotilo kag si Shoti. Sige, good morning.
Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon. Good Saturday afternoon, Miss Doors. Hindi mo makita ang greet ko. Anyways, ari nakita ko na Ma'am Van. Kay kadamo, bikagina to sang, ano ganin ang happy siya, baka naka-withdraw siya Ma'am Van. Anyway, sige. Keep safe dra sa mga Minnesota. Kay Elvira Pada, good morning. Kay Kelly Jelly, good morning Aksyon Dorel, happy Sunday da. Greet ko all Salvadorians kag si Mr. Beboy Villasor. Tugnaw di, gamonitor lang ko sa USA. Wow, dreaman ma'am tugnaw. Pero galing tugnaw ko diyan tungod sa aircon. inyo da yan natural weather, diba? Sige mga ka-aksyon, thank you so much. Anyway, nagapasalamat kami gali sa nag-participate bala sa amon to bala nga call for donation kay sang hindi ko malipat sana sila naghatag sang donation. I think last Thursday naghatag kami sang first batch dito sa Paspas. So kadamo gid for just like 1 week nakatipon sang madamo nga mga donation from mga ka-aksyon ta, cash manda or used manda nga mga bayo or kung ano pa, bugas, tubig, damo-damo. Gabi, super na kami na overwhelmed kami nga madamo sa mga ka-aksyon ta ang may bulawanon nga tagipusoon. Di ba? Dalom. Anyway, kay Julius Ayungon. Good morning, Miss Doors. Pakitamyaw ang tarang niya family iligan nga nagapamati gid subong diri sa Mayla Castellana. Okay. Sa family iligan, good morning. Dira sa may Banwas ang La Castellana. Pwede na dayhan ka kalagaw-lagaw. Sure, malagaw kapag idya Doors. Wala lang. Mangkot lang ko yan. Okay. Sige, thank you so much. Thank you so much mga ka-aksyon. So, kapag hambal ko, nakibot ko kay nag-day off kasing Thursday and then pagsaka ko sang Friday, wow, kadamo gidyali. Special thanks sa aton nga partner ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ang Trinity Christian School, ang sino pa? Ang mga nag-donate to, wala di ko copy mong. Anyway, it's okay. Basta pag nag-donate sa cash nga wala nagpakilala. I mean, anonymous, hindi lang ko pag-mention na So, bisa na mo ni tabo subong, pero in fairness, kadamo sa mga ka-aksyon, may bulawanon nga tagipusoon. Diba? Thank you so much mga ka-aksyon. Okay? Kay Agnes Balenya, good morning, ma'am. Pag-greet sa Balenya, Gilyada family sang Agisan, Himamaylan. Oy, akon man Japon ka kasi wadra sa may Himamaylan, no? May dakay damo na improvement sa Himamaylan. Anyway, mga ka-aksyon, pila na lang ka days until ang Christmas. 33 days before Christmas and 40 days before New Year or year 2021. Stand by for Balita International kag Sports. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Lima ka mga preso ang nagkalamatay sang nagbunggo sa kahoy ang gingamit nga salakyan sa pagpalagyo kasunod sa nagluntad nga jailbreak sa Lebanon. Sa payag sa otoridad na tabo insidente sang gindala sang 6 kabilanggo ang isa ka salakyan matapos makapalagyo sa pasilidad sa Baabda District. Magluwas sa 5 nga nagkalamatay, isa naman ang pilason sa insidente. Una diri naghimo sang 69 ka mabilanggo nga gubaon ang pertahan sang ila presohan. Base naman sa report sa otoridad, 15 na ang preso nga nadakpan, sa diin ang isa ang ginuli mismo sang iya iloy. Nagpatigay na sa investigasyon ang otoridad angot sa jailbreak.
Kag sa ato naman nga sports balita, handom sang Paradigm Sports Management ang away sa tunga ng 8th Division World Champion Senator Manny Pacquiao kag MMA star Conor McGregor. Sula kay Paradigm Sports Management founder and CEO Odi Atara, target nila nga himo na enkwentro pagkatapos ang hampang ni McGregor kay Dustin Poirier. Mas pa nga nagbaskog ang posibilidad nga madayon ang enkwentro ni Pacquiao kag McGregor sang nagpirma ang kontrata o kung sang kontrata ang fighting senator sa kaangay nga management agency sang Irish Fighter sa tung Oktubre. Las 6:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo Nobyembre 22, 2020. Again, 33 days before Christmas mga ka-aksyon and 40 days before year 2021. Happy Sunday mga ka-aksyon! Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mabigat ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!